Sa bakulod una ka nagtubo, may damgo nga sa Ginoo magsirbe. Sa kumbento ginatawag ang imo tagipusoon, apang may lain siya nga plano para sa imo. Kindala ka sang gugma pakadto sa tapas, bisan dayo ka lang dito sang una. Sa pagkamabuot kag pagkamatinumanon, nangin panalangin ka sa bilog nga pamilya. Hindi man belos ang madre ang imo na suksok sa altar, kundi belos ang isa ka asawa nga nag-alagad sa Diyos, pinaagi sa pamilya. Sa balay sang amay, ara ka na subong, wala na sing luha, wala na sing kasakit. Ang tanan mo nga pag-ampo, wala gid na dula, kay si Kristo mismo ang nagsugat sa imo. Sa balay sang amay, may kalino nga wala sing katapusan. Dito kami nagasalig nga makita ka namon liwat. Lima ka kababayenan ang regalo sang Ginoo sa inyo ni Tatay Jorge, Josephine, Odette, Richelle, Priscilla, Fedeline. Bisan naglaong kamo sang isa ka lalaki, mas dako pa ang plano sang langit. Kay lima ka babayi ang nanging kusog kag garbo sang pamilya. Ang duda nga ginhatag sa inyo, hindi amo ang pinakadako nga panublion. Kay ang tanan nga inyo gintipon, ginhalad ninyo agud makapa-eskwela ang mga bata. Bisan may mga damgo nga wala na tuman, may mga kabuhiman nga natukot tungod sa imo mga pag-antos. Kon simbahan ang aton katuan, daw nagabasko kagit bagyo. Kamay ni Jesus mga halad nga lugar, bisan malayo ang lakad, nagapangayo kagihapon nga makaabot sa balay sang Ginoo. Subong siya naman ang nagdala sa imo sa iya balay. Nagabot ang tion sang pagpahuway, may adlaw nga nagluya ang lawas, may mga handumanan nga nagkaladula, may mga gabi nga hindi ka nakatulog, may mga adlaw nga hindi ka na makakaon. Apang bisan naglugluya ang tanan, ang kamot sang Ginoo wala gid nagpuy-an sa imo. Sang Hunyo 25, mahinay kanya gintawag, mauli ka na. Abi mo daw pobre ka, kay ginhatag mo ang tanan. Para sa imo
kabataan. Apang sa atubangan sang langit, nakita mo ang matuod nga manggad. Ang lima ka kababayenan nga imo ginpadako, ang mga apo nga nagahigugma sa imo, kagang pagtuo nga imo gintanom. Amo ang manggad nga wala sing katapusan. Sa balay sang akon amay, may mata mo nga puluyan. Mauli ka na, Nanay Julia.